Ginbulsa sang Vikings ang 1 million pesos nga cash prize, ang pinakadako nga premyo sang kalibo ati-atihan history matapos kaibigon nga champion sa ginhiwat nga kalibo sadsad ati-atihan contest. Napabilin sang Vikings ang ila titulo sadtong 2020 antes na pundo ang selebrasyon sang ati-atihan sa sulod sang duha ka tuig bangod sa COVID-19 pandemic. Ginhakot man nila ang mga special awards kama naman sang Best in Beat and Sounds, Best in Costume kag Most Disciplined nga maiyara premyo nga tig 5,000 pesos. First runner-up man ang Black Beauty Boys nga may 300,000 nga cash prize kag ginakabig nga Best in Street Dancing. Second runner-up man ang Maharlika Tribe nga may 170,000 pesos nga premyo. Third runner-up ang Tribo Linawanon nga naguli sang 70,000 pesos nga premyo. Fourth runner-up ang Pride of Libtong nga nagbaton sang 60,000 pesos. Fifth runner-up ang Tribo Alibangbang nga may 50,000 pesos. Sixth runner-up ang Pangawasan Tribe nga may 40,000 pesos. Kag ikapito nga pwesto ang Tribo Tiis-Tiis nga nagdaog sang 30,000 pesos. Nabalaan nga ang premyo nga 1 million pesos naghalin sa LGU Kalibo ang 350,000 pesos samtang gindonar man ni Kalibo Mayor Jory Sucro ang 650,000 pesos. Sa pihak nga parte ginapabutyag ni Aklan Police Provincial Director Cresaleo Tolentino nga generally peaceful ang ila final assessment sa kakatapos lamang nga Ati-Atihan Festival 2023. Suno kay PD Tolentino, wala sang major incidents nga nilista sa isa ka semana nga selebrasyon sang ati-atihan magluwas lamang sa lalaki nga na-intercept sa pedestrian screening area sa nga festival zone nga may dala nga marijuana. Ginpasalamatan man ni Tolentino ang tanan nga nagabilog sang site group Atifest bungod sa dedikasyon sa tanan nga mapabilin nga maayos kag matawhay ang selebrasyon sang Ati-Atihan Festival subong nga daong 2023.